DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, kape nga na-detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, naga-detoxify. Namuling mapaniwag kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix, lawas na tinuan. Diabetes, likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, alas 7:05 na sang aga. Mga ka-K5, ining oras, ginadulungkid sang kaluan sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sila yan, dugay na nakabatoon kami, wala pa gyapon. Pero kay sa mo niya, kay di, imbes kamunikan kami tala eh, mauyan pa kami tala ni Captain. Dugay na din niya nga, wala pa na kayong dala na mundi, doon namin na lang imo taramnan para mauslay. Inina ang tion ngay palabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso may ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar. Aton ipalabot sa nakatungdag kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5!
Okay, mga ka-K5, good morning, good morning. Kamusta ka mo? Mayong aga Pilipinas, mayong aga kalibutan, mayong aga sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning sa 7 ka mga distrito sa syudad sa Iloilo, kag sa 42 ka mga kabaduanan sa probinsya. Welcome na sa aton nga palatuntunan ang reklamo mo sa K5 subong adlaw sa Setyembre 22, adlaw kita sa Domingo mga ka-K5. Karon kay subong naman nga adlaw, adlaw naman kita sa pagpasalamat no sa grasya nga nabaton naton sa merong sinimana, bulan, mga ka-K5, mga inadlaw nga naglabay nga hilway kita sa kataragman, hilway kita sa mga kalautan, no? Pasalamat kita subong sa mahal naton nga makako nga gingaan kita no sa maggoraman niya kabuhi nga aton subong no nga ara kita no nga gakaginhawa karon diri sa tod kalibutan mga ka-K5. Ato naman pagdiskusyonan mga ka-K5 makakalatol sa ulo nga mga reklamo, isyo, mga pasaway sa palibot ka mga balita lokal kag nasyonal. Sa karon maging kopod ninyo sa pagwaragwag si K5 Aaron Refollo. Siyempre maging kopod manaton ang K5 News FM Sara 88.7 FM kag syempre K5 Pasig City 89.1 FM mga ka-K5. Mga mo nga tiyempo mga ka-K5 tigtulog now. Kadabo kita sa mga abyan no nga tiginasimuro karon nagapanakit ang ulo nila no, nagapanakit ng ulo, nagaplangatol ang ilang tutunlan, ginabarokoy sila sa ubo, pero ang dapat imnon yung untat na kumunang inom dira sa mga bulong nga may mga side effects kaga may mga vitamins no nga mga side effects mga ka-K5. Switch na kamo rin no sa sa produkto ni Dr. Miloy ang ining Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C mga ka-K5. Sarang ni siya no nga nagapabaskog sa aton nga immune system, nagapa pamatok ni sa mga balitian nga maangkon sa aton nga lawas mga ka-K5. Kag isa pa ang D3 Bio, perfect rin siya kay pares diri sa Mighty C mga ka-K5. Kag tawgon sila sarang manisya no nga nagapatapda sa ato yung mga infection dira sa lawas no kun may mga kita no. Okay. K5 Lawrence, may sunog no? Okay. Sige mga K5, mantayan no? May isa kita ka flash report ko rin pagkakwaon. Isa ka sunog ngayon no? Makita rin sa laragway. Ang ganito padara sa aton. Pero check naton kung din no? Kaya ti siya kung tanawon ni siya kawaan naton. May nag-aso-asong itom. Okay. Standby mga K5. Okay. Okay mga K5 para sa flash report no? Kaupod naton si K5 Akari Badilla, K5 Karen standby para sa kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 Karen. Okay, standby mga K5 kay gina-plastar pa sa gatod ga technical partner dokod din ga area ang ginuntaran diri sa ginaligar sunog no diri sa may area sa Iloilo City no subong nga mga K5 to ari no may tuhaw no
nga ginaligar sunog. Pero tiari i-check de sa nga aton no nga K5 patrol reporters no proceeding na karon dito sa may area, pero samtang nagadalagan kwaon naton no ang report ni K5 Karen Barilla. Pero subong pa-share sang live naton pa-share sang live naton mga K5 kay dira no maglawas drain na mabatian naton. Okay, ari na si K5 Karen Barilla. K5 aron sa subong proceeding kita sa isa ka area diriya sa syudad sang Iloilo, kung sa diin visible no diriya sa may distrito sang Haro ang madamol nga aso sa subong yang aga K5 Enrico sa initial diri nga information nga nakuha naton ang iniya nga sunog diri man lang sa area sang Haro no kag sa subong proceeding kita sa area K5 aron sa dugang nga detalye bantayan niya sa aton nga pagpanumbalik. Para sa flash report ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Okay, nabatian naton si K5 Karen Badilla mga ka-K5 ang diri sa flash report no. Sunog na nga nagluntad diri sa may area iya sang Haro. Pero ni karon na gina-verify pa ni K5 Karen Badilla kundi no exactly natabo ining sunog sus makon mo adlaw sa subong sa Domingo. Tuman pa no kaaga pa sang Banwa may nagluntad iya sang sunog. Halong sa mga ka-K5 naton kundi ning sunog no kabay pa nga maapula girayon sini kag indi na no magalapta pa ang kalayo mga ka-K5. Okay, sa mga ka-K5 naton sagin padala diri nga video no diri sa may area no sa barangay Tabok Suba ang giluntaran diri sa sunog. Isak residential fire nagluntad nga sunog mga ka-K5. Sa video nga padala sa aton diri nagakinaran-karan karon no ang mga pumuluyo mga ka-K5 sa pagbulig no sa katapo diri sa Bureau of Fire Protection nga maapula no ining kalayo makita naton porte pa ang pagtibuok diri sang maitom-itom nga aso. Sigurado ni kung ari kani sir kaplanakit nimo nga tutunlan mga ka-K5. Okay, makitaan ta balay ni siya no ang ginatuhawan no kun ginalapsan diri sang aso babaw dalom ni siya kabalay mga kabenan. So karon ari ginalatag to ang mga host sang fire truck ginapamutong no. So kung makita natin no walang dugay abot ng taga Bureau of Fire Protection. But anyway mga ka-K5 proceeding na ang ato niya K5 patrol reporters no. Agod nga kwaon ining mainit-init nga balita karon may kantanan diri sa nagluntad nga sunog mga ka-K5. Okay pa dayon nga ginabutong sa area no ining mga host sa BFP no. Kay timing pa may mga taga Dolitupad pa dito siguro ay iba ni nga mga mga kabataan diri mga pamatanon no ang ining miyembro diri sa Dolitupad. Actually may mga taga Dolitupad dito mga ka-K5 siguro basi manglimpyo pa ni sabra no. Okay, ara na ang aton nga team no boss tatay ga do pa kakimpet pa sa kano ya. Okay, naga-live karon no mga ka-K5 ang aton nga K5 patrol reporters no sa area. Pa-share sang live naton, pa-share. Okay. Makitaan ta no karon sige pa aga pagdabadaba diri sang o na pag inaso sang duwag itom mga ka-K5 no diri gikan sa Puloy-an. Perti makita ta subong adlaw no may mga kauturan kita dito nga miyembro diri sa Dolitupad o kon miyembro sa Dolitupad ang diba si nagapapaninlo o kon maninlo panitani pero wala na ni siguro madayon yung pagpaninlo nila. Yari sila karon nagabulig na lang sa mga taga BFP mga ka-K5 no ari na nagwa ang taga
at taga BFP nagkuha sa ngagdan gikan diri sa balay kag amo ni no ginaplastar ato nila mga kabanan. Okay? Are ginatingwan diri sa taga BFP naton mga ka K5 nga ma-plastar ini kagdanan, no? Mapenetrate ni sila. Maagi ni sila siguro o kung na maagi ni siguro mga K5. Okay. Maagi sila sa babaw. Ginaplastar nila ni ngagdan. Okay, so salong kita sa mga taga BFP nato, nalong kita sa pagka away dira sang kalayo, no? Okay. Okay. So sa karon standby mga ka-K5 kag sa dire madugay ko ang taliwat do ang dugang nga mga detalye ko po nato na K5 patrol reporter sila binagid kay K5 Karen Badilla mga ka-K5 regarding rin no sa dugang nga mga detalye sa nagluntad nga sunod K5 Karen. Okay. Sige. Ka-K5 Aaron. K5 Karen? K5 Aaron sa information diri nga nakuha nato no ang Martesano family. Martesano family ang nagapanag-iya sang iniyang puloy-an diri sa may barangay Tabok Suba sa distrito Sangharo kag kung makit-an diri ka mga K5 Aaron nga 15 minutes ago lang gid nagluntad ang ining sunog. So sa aton diri nga pag-abot ang amo pa lang pag-prepare no sa aton nga mga katapos ang BFP agud nga mapalong ang iniyang kalayo K5 Enrico. Akon K5 Aaron makit-an sa aton subong nga video nga perti na gid kadamol kag ano itawag ang pagwa no sang aso diri sa may puloy-an kag makit-an sa aton nga Facebook live nga ginabuka na ni sang katapos ang BFP ang bintana nga kristal diri sa may atubang nga porsyon sang balay K5 Aaron para yang masulod nila kag mabumbahan sang tubig K5 Aaron no kaysa subong pertigid ang pag-ibwal sang kalayo diri sa may susulod sang puloy-an sang mga Martesano K5 Aaron. Okay. Ang balay diri sa Martesano family K5 Karen amo ni siya ang maikaduwa nga panalga no? Yes. Okay. Sa basic information nga kuha mo dira K5 Karen, may mga tawo pa nis balay subong adlaw sa Domingo na ipalapitan diri naton K5 Aaron no para. Okay, sige kay K5 Karen. Sir, mga oras nag-umpisa ang sunog, sir? Bago lang. Bago, okay. Oo. So wala ang idea ang iban rin mga. Sige. Ang check nato K5 Karen, ang taga Doli Tupad abe kiti ba si aga pa sila Black K5 Karen sa may area. Okay. Ay, sorry, K5 Aaron no? Ang taga Doli Tupad nato di ba kauturan da Black kay sila ni aga pa ni sila bugtaw da kag mga ano ni Mang Nipo, nadagdag ang bintana. Sige, K5 Karen. Nila ginbuka na nila K5 Aaron para yung masulod na ang puloy-an. Okay. Sir, may idea ka kung ano gini oras na kumpisa ang sunog, sir? Mga 30 minutes. 30 minutes? Balik ay sinog, ginagin sa balay, sir? Kaya ka mga? Then, sir? Sir, may yung aga, sir? Inyo na di balay, sir? Ambulance. Sa likod na mo lang kalayo ng umpisa. Ano nag-umpisa, sir, ang sunog, sir? Wala kami kapalo sa likod namon mo. Ay, kalindiyan na din. Hindi sa amon, sa likod namon. Sa likod ginamon, Okay. Mga oras din nag-umpisa, sir? Mga oras din nag-umpisa? Siguro mga 10 minutes siguro malang. Pag-ulang. Mga tira-tira? 10-20 minutes siguro. Sa natagwang sunog, sa may tao, pa sa may balay niyo? Oo, da kami tanan. Pero subong niya, sir, na kagwaman? Oo, kagwaman. Okay. Ano yung pangalan mo, sir? Macario sa pare. Arion? Macario sa pare. Macario sa pare? Okay. K5 Aaron. Yes, K5 Karen. Pamangkuta busy sir. May ano sa likod sa balay niya? Ano? May ano pang sa likod sa balay niya? Ano pang likod? Ano ang mga pagkabutang sa likod sa balay niya? Ano? Bakante na to nga lote? May mga gamit na to abi niya man? Kung buriga niya? Sir, sa likod sa balay niyo, ano? Bakante nga lote? Hindi, may balay na. May balay. May balay. Balik kayo sino sa balay. Sir, inyo man? Hindi, lain. Okay, na inon niya nagkapanag-iya K5 Aaron. Okay. May light materials. Okay, light materials. Okay, K5 Karen Claron, ta sa barangay Tabok Suba, ano ni sa subdivision?
Subdivision, sir? Subdivision? Oh, Ramon. Ano, parang kaya Limonville Subdivision. Limonville Subdivision. Okay, sige. K5, Aaron. Hi, sir. Okay. K5 Karen, pila damo pa nato sa mga panimalay sa likod sa balay sa sinang nagkarasunog subong K5 Karen ining kay Sir Anay ni sa tubang o? Hindi man ka K5, Aaron, no, kay since subdivision sa bala, pero light materials, tuman sa light materials ang ining sa likod sa balay nila ka K5, Aaron. Kumbaga, ang sa diriya sa may area, kanday Sir Macario, ang ano na lang gid ni ka K5, Aaron, ang nadala sa bala. Okay. Oh. Oh, sa subong, ka K5, Aaron, nakasulod na ang mga katapos ang BFP diriya sa may balay kanday Macario. Kag makitaan, dali na gid perpe siya. Okay, sige K5 Karen, pangitaan na isang hangin. Pero layo anay gamay ta. Kaya god ya basi kun masig-focate balay kawaw. Okay. Pero kun makitaan ka K5, Aaron, nga perpe na gid ka damol kag kaitom sang aso. Nga nagagwa sa may likod nga porsyon sang balay kanday Sir Macario. Kung saan dito subong nagatutok ang ato niya nga mga katapos ang BFP ka K5, Aaron. Pero sa now, ang iba nato nga mga firemen ara na sa sulod ka K5, Aaron, no? Kay since nga nabuka na nila ang bintana diri sa may front nga porsyon sa puluyan nila ka K5, Aaron. Kamo ni nga nakasulod nga, no, ang mga katapos ang BFP ka K5, Aaron. Makita naton K5 Karen, perti ang pag-itom-itom sa perti kay Tom, no, sa aso nga makitaan tas kawaan. Makitaan man ayhan K5 Karen ang kalayo bala nga tuman kadako dra. Pero ano man, anong plastada sa balayda? O kun makita. K5 Karen, may makitaan ka nga dako abi nga kalayo gid kay makitaan puros aso lang. Yes, ka K5, Aaron, kagina pag-abot ta gid diri may makitaan kita nga naga-ibwal nga kalayo sa sulod sang puluyan ka K5, Aaron. Kay sa diri gani subong kay nag-change location kita kay diri makitaan gid ang pag tawag ang pag bala sa madamol nga aso diri sa may puluyan ka K5 Enrico. Kaakon ka K5, Aaron, kay sa dalom may nagadaba-daba, no, nga kalayo ka K5, Aaron. Pero hindi siya siring amo ginaka visible kay ti ang makitaan diri natong subong niya ang madamol kag maitom nga aso ka K5, Aaron. Kumpot silingon basta amo ni ganiya ang kalayo sa sulod puwerte ang ibwal ka K5, Aaron. Okay. Bali ang balay na to ni Sir Macario subong nga ginalamon sang kalayo K5 Karen kag lakip dira sa likod sa mga balay niya. Ang sa likod nga porsyon sang iyang balay ka K5, Aaron. Okay. May nakuha kang information K5 Karen kon pila ako damo gid manda sa panimalay sa likod sa balay ni Sir Macario. Ay ang sa makitaan diri naton ka K5, Aaron, ano nimo mga puloy kay subdivision siya. Okay, gani man. Ang sa dire sa may atubang mga human man bala sa concrete. Semento, oo, concrete ka K5 and ka K5, Aaron. Okay. I'm sorry. Dayon, pero sa likod suno iya sa kay Sir Macario nga may isa siya kabalay nga puros o kun human sa light materials ka K5, Aaron. Okay. K5 Karen, ang inang area ining subdivision di ka mo gani nagagi kinapasunod na K5 Karen nagod nga ti may ideya ba ng mga dirigid mismo sa may Jollibee. Kilid Jollibee ka K5, Aaron. Okay, Kilid Jollibee, nagdiko ka mo diri pa wala K5 Karen tapos nagdiretso ka mo, diretso na diyo, no? Diretso lang gid ka K5, Aaron, no? Pag liko mo sa may right side, may duwa pa ginadaadalan. Okay. Diri ka naman niya sa may left side, agi ka K5, Aaron. Oh, okay. Sige. Subong K5 Karen, may nakitaan ka drabe nga may kauturan ta nga napilasan na suffocate tabi tungod sa mabaho nga so diri tugas ang sunog. Kaluyan ka K5, Aaron, wala man no kay kagina gipamangkot naton si Sir Macario. Tanan nga family niya ara sa sulod sa natabo ang sunog pero kaluyan nga nakagwa sila tanan. Subot silingon wala sa may na-trap sa sulod sang ilayang nga pulian ka K5, Aaron.
Okay. Sige, K5 ka rin na padayon nanda no sa pag-live coverage sa sunog kag pagtipon man no sa mga dugang mga detalye na regarding dire sa nagaluntad nga sunog ka K5 ka rin. K5 ka rin tumok ni Dewata kung may mga dugang nga mga nga information nga makuha ikaw dira sa may area. Yes, ka K5 Aron. So sa dugang nga mga detalye sa natabok na sunog diretso bong sa may Barangay Tikod o kon Barangay Tabok suba sa distrito sa Haro. Bantayan niya sa aton nga pagpanumbalik at sa aton mismo nga Facebook live ka K5 Aron. Rekta dire sa Barangay Tabok suba sa distrito sa Haro po si ka K5 Ramilo Palek ini si ka K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga kabiyanan, kung mga ka-K5 na batian naton si K5 Karen Badilla sa subong adlaw nga Domingo, tiamo ni nagsunog dito sa may Barangay Tabok suba sa sunod ining subdivision. Mga ka-K5 makita naton ang area nga kung tanawan na naton sa live mga ka-K5 no kung tanawan na naton sa live ang ining sunog por sa aso lang no makita naton pero ti sa makulturan tuman ka delikado kay ti kon tawgon sila kung bago kung kakatulog ka para maka K5 Domingo nga do makabigta nga rest day family day no kay ti alin ka sa makapoy nga pagtrabaho rin sa bisa sa Lunes kadlaw tob Biyernes no pero ti amori mabugtaw ka sa aga nabugtaw ka tungod sa kainit kabaho sa aso no isa pagit niya ti pagkangawa nga ba si magkarasunog kamo da no ti ang ining kuntaning nga pagpaway diri sa nga nanday sir Macario dito kag siya nga pamilya nga mangin matawhay kay ti kapoy sila rin trabaho sila pero trabaho ninyo no kainit kay tugas nga sunog ang nagpapukaw sa ila mga ka-K5. Oras na ton mga ka-K5 alas 7:28 na sa nga ining oras mga ka-K5 gandurugin sa inyo sa Kaluan sa DTX 500 no kung ikaw may high blood at arthritis no may gabatsag ka sa imong super stress ka mga ka-K5 no inom ka sa DTX 500 no ini mga produkto ni Dr. Ramil Oy di kalidad na ni siya no subok na sang tanan gari pag nahulat nyo bakala ka mo sa may klinika di alternatibo medisina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy sa tupad lang gid sa Robinson's Place, Saro, Iloilo City, mga ka-K5. Okay, sa mga K5 natin nagatutok, no? Sa ato niya mga live viewers, sa mga nagatanaw sa masobra ka 500 ka mga live viewers naton. Good morning. Good morning sa aton nga live viewers, no? Magatamyaw kita anay sa inyo. Okay, standby lagid kay basi magsulunggod ko bra no. Hindi kamo ka no. Basi matingala kamo way kamo ginatamyaw ni K5 baro diri for you out. Okay. Sige. Sa sunog mo rigapon K5 Lawrence. Okay. Mga kabyanan na bagid ang dugang nga detalye ko po naton. Dugang nga detalye diri sa nagluntad nga sunog diri sa may area sa araw ko naton si K5 Kim Kaluyo. Aron, diri sa karon sa nalik for something makabalaw sa sunog diri sa may tabok sa Bacaro. So as per in sa person gara na sa atong tanan sa mga balay ang nagparasunog diri sa area ka K5 Aron. K5 Kim. K5 Kim. K5 Kim, pagitaas ng stable nga signal abi K5 Kim kay medyo gautod-utod sunod mo diri sa amon o kung sa aton diri sa may studio K5 Kim. Okay na kasi Baron. Ayun, si Paul's K5 Kim. Sige, proceed K5 Kim. Yes, K5 sa liwat diri sa particularly sa mga puloy-an nga nasunod diri sa may barangay sa Buksuba, Haro. As per initial information, ayara na sa anot tanan sa mga putoy-ano kung nabangang nagkalasunog sa mga area sa C5 Aron K5 Kim? sa mga balay C5 Aron. Pila na kabalay? Anom gid man?
Anom ka kay Aron. Yes, ano ka mga balay, subong ginatupok pa rin siyang kalayo pa kung nga matamat nanding ginapatay na siyang taga BFP naton. Kasi pagkapuag pagkabot ng aso, possible pa din ang kalayo kasi pagkaroon. So actually, makita natin ito ang mga simako bala sa mga galon, mga dusmak, kasi pagkaroon na amo na yung ginatudlo, na ginahalinang sa sining sunog din sa area. So aton sining mga tindugan yung mga pagkaroon, no? Makita sa tupad sa sining nasunog na mga life materials sa mga balay, tawag na may isahin sa bako nga balay kulong uabtog na balay na tawag na lakit talaga norma kung nga tawag na malapit na lang malabot sa mga kayo so karon nagbinuligay diri mga tumuloyo referente sa Baharo dapat sila nga mga katapos ang biro pa okay, K5 Kim. Tayo lang babakong pag nagtermino tayo isa ka balay na sa Facebook live doon kasi K5 Kim. K5 Kim. Din ka damping nga nagapwesto K5 Kim. Dire kami sa pod nga porson. Sa likod ng porson. Okay, visible daw kung makitaan mo dra mga nasiling to kay na sa report ni Ma'am Karen o sa K5 ni K5 Karen Badilla dito sa atubang sa balay mismo ni Sir Macario. Kundi sunod sa ni Sir Macario dito nga sa likod dia may mga pamalay nga made of light materials iya. Karon wala ko sa K5 Aron. Dabali didra ka sa likod na sa mga light materials ng mga pamalay. Okay. Dira sa may gray nga balay na abla kay 5 Kim sa ikaduwa nga panalga na abla nga gray. Okay dira halinabe si K5 Karen Badilla. I mean K5 Kim, makitaan mo sa piyak nga porsyon nga ining mga light materials bala nga balay sa likod ni Bras ni sa balay ni K5 Aron so din sa no sa mga area kung saan na ang mga light material sa mga putuan. So karon makita natin wala na din sa mga sa light material sa mga balay. Pagdabi i-scrapan mo din. Wala. Sir, ang balay. O parang mga Sir Ilan niya yung basura pero dala nila gitipon. Ang kinahanglan Sir Kalayo kasi mabalang. Jingjing laki sa kung lakitan. Tawag na sila Merlin ang kinalinaan kasi Aron Kamagan ki 5 Kim, medyo gautod-utod imo nga tingog kamagan. Kamagan ki 5 Kim? Merlin Sosbilia. Merlin Sosbilia ang balay nga gin-umpisahan sang Kalayo. Yes, kay 5 Aron. Okay. Ang ginatudlo nga ginalinang sang Kalayo diri sa mga area rason niya sa amat sa ilo no sa mga puloyan nga ila sa pag-ising actually kay human sa light materials ang mga mabasag na opos no mga totally na sa mga pagpalay diri sa mga area sa Tabuk Suba so karon ay ang balay ang nakita pala sa Facebook Live kasi sa Karen, may duha ka panagan. Amo din kay may mga kalayo, mga visible sa Karon. Amo na ang ginatutukan sa Karon sa aton sila mga corresponders K5 Aron. Pero diri sa mga diri sa likod, wala naman at dulo nga balay, mga basura lang nila, bala kasi sa Aron, mga sako, mga nakipon. Amo ni ang may mga visible pagkita sa mga kalayo, grabe po ang bilang kalayo, probably pakabot sa unahan nga prosyon sa Solbron, ang ining kalayo, o ako dito sa may area. So, damo-damo diri sa mga nga naka-responde diri sa may area, kag focus diri sa lampain ng mga prosyon, sa mga bagay, ng bandro may nasa diri sa mga diri sa likod nga prosyon, kag may nagatutok man sa pag
tawag na sa pag ano sang kalayo, kapag sa kalayo, draso sa duwa ka pa konsultor, mabalay ka K5 aron. Okay, K5 Kim, ang balay ni Ma'am Merlin Sosgonya, Sosbilya K5 Kim, no? Yes, K5 aron. Ang balay sini, ang amo mismo, ang balay ni Ma'am Sosbilya, sa atubang sini, among balay ni Sir Macario, atong balay ba K5 Kim, nga maikaduwa nga panalgan, atong duwa gray ang pinta, sang yang nga dingding? Sa likod, ya ka 5 aron, kaya hindi mo mga tupad pag ka mo. At least confirm naton ba K5 Kim. Pero, magluwas din kay Ma'am Suspilia, all in all, pila ang balay, ganahamtan na K5 Kim, maluwasan na sunog? Sir, pila na sir ang balay, nga nakamtar sa mga duwa. Pero ito ang balikat, anom na kunong nasunog. So, siguro. Pero kasi, ikaw sa balay na nasunog, para kuno ba hindi ka ano to? Pero nakagwa sila. Nasa pagkakalayo na. Ano kuno si may Ambot daw. Pukuliin na lang. Pukuliin na lang. Buti Ma'am Mirna, sir. So, ang nagtap. Ginatingwa makakaulit. Ginatingwa natin kasi 5 aron nga makakuha sa information mo sa mga biktima sang sunog at may area. Okay, K5 Kim. Ang inang balay nga nagkarasunog, ano na dira K5 Kim? Compound na da sila? Ano man, magpamilya na dang nag-star? Abang pamangkot kita. Okay, check BAB K5 Kim. Ma'am, pamilya na da ang sunog. Or lain-lain man sa mga family. Do compound sila pamilya. Anong peligro dito diba? Martisano. Ang isa ko rapista kami baron. Martisano kagrapista. Yes ka kay 5 aron. Martisano rapista compound ang area nga nasunog. Estimated suno kay kap tong information kay na siling mo kay 5 Kim nga anom kabalay ang nasunog dira nga nahamtang. Pero ini subject pa rin sa validation. Initial pa nga nimo. Karon kay 5 Kim makita naton bra sa live nga kadamo dira sang mga ano ni mga scrap materials nga kay 5 Kim kung hindi kita magsala ano ning palibot ni kay 5 Kim junk shop area ni siya or balay na gid sa kay 5 Kim. Wala man ko sa junk shop sa kay 5 aron do mo people naman nila usually ko sa battery ang mga galon na ang ining nasa ko mga plastic sa kay 5 aron according man sa mga kabarangay din man mga Mirna kasi sa aron namo nga information no sa dun sa mga area so kay na may tao man kasi sa balay sa limalingin sa sunog pero makapunwa sila nga makagawa sa sila nga puloy-an kasi 5 aron kag subo nga sulig mapakita naton ang mga nabiktima sa sunog. Ma'am, hindi ang pinalitan ng sunog. Actually, kasi 5 aron to may mga kaisip na nga nasunog na rin sa 5 aron. Despite nga may matagas mga puno or may mga kudal-kudal so lang kasi 5 aron nadala sa nga sunog no susubong up until now maibom kag mataas yapon na yung ako sa area sa K5 aron. Okay, K5 Kim. Sa dira area dira K5 Kim ubos gid tupok ang estimated anom ka mga balay gid. Sa aton sa makita aron do sa mga base of light materials wala gid isang napugit diri sa likod sa K5 aron. Okay. Dumali magluwas dira may balay dira sa likod tapos may balay dito sa tubang dito sa dalan kidya sa inang subdivision may nagkasunog man to K5 Kim. Sa K5 aron sa patubig na mo na ang tupad nun sang two story nga balay dira sa atubang amo na no may tupad mo siya nga okay K5 Kim. Palihog abi pangita bisa nga ipa-establish abi mga signal K5 Kim medyo gaburot-burot gid sunod mo diri sa amon palihog K5 Kim. Sige, pwede man tatawag na lang kasi 5 aron. Kasi medyo tawag na kay Gidamo na kaya mga okay na kay 5 Kim. Oo.
Okay na. Okay na. Oh, sige. Continue kay 5 Kim. So, ako tayo sa corona, so pagpadayon ang pagbinuligay din sa mga fire responders at doon sa area, doon na nagamit na doon sa pangbukas niya dapat sa pagbanon sa mga bintana, so pang metal nga lagadi, so ron, nagkakala si Pong, para mabuksan ang atop. I don't know lang sa term ang ginagamit ko na, pero pangbukas sa sining atop para kay may mga porsyon ng balay nga napuog bala sa atop o kung sa kisang balay ang ining ato no dito sa area sa C5 aron sa ginaposisyonan naton subong dito na dumay abot ng balay din man na dumay balcony ni C5 aron nga pupok minuno sang kalayo okay ang inang may balcony nga doag salmon ang kolor sa inang dingding kung balay ba K5 Kim mo na ginatumod mo. Yes, K5 aron. Okay. So ba rin ang balay nalapot naman sang kalayo K5 Kim? Ang concrete K5 aron wala pa man so far. Ang diri sa piyak pag niya sa K5 aron kay may mga fighting pag itabi dito but spice na may kundal sa tunga. Okay. Labot sa hapon. Okay. Among isa ka tunga-tunga ang sa tunga-tunga nga balay. Yes, K5 aron. Amo yung nalabot na yasang kalayo? Yes, K5 aron. Okay. K5, may mga nakita ka na nga mga panimalaya, nga may mga firewall, inang malapad, bala nga dingding nga nagadipinsa, bala sa posible nga masunog ang balay nila, K5 Kim, kung may nasunog, gabi nga balay, nga lapit sa ila. Kay sino na yung balay, ma'am? Iya ni ma'am. Sa may nakawang na mo kayo nalupok, mama, dito tuno. So, kasi 5 aron may isa din, nagamagamit rin ang gamit niya kay di natupok masiyang iya sining balay sang sinikalayo. So far, sa pamangkot do kasi 5 aron, kung may firewall, wala kita din sang makita, dari sa may area kasi 5 aron. Dari sa may likod nga portion sa mga balay. Nagadukot-dukot din sa K5 aron. Makita. Balay. Oo, makita diri sa live K5 Kim nga tiara pa naginaso pa pero hindi kangay sa tulo temprano pa kay nato ya. Porte na kay itom sigurado porte pagkabaw sa aso K5 Kim. Karon K5 Kim makita na nagatahaw naman ang ining aso dira sa area K5 Kim. Kaki 5 aron subong diri sa likod kay amo ni tawag na visible pagidya ang aso diri sa may lugar pag tawag na pero sa unhan nga balay kay 5 aron ang sa concrete nga balay nga may 2 story amat-amat naman gawaya nga tawag na makontrol sa aton sila nga mga taga Bureau of Fire and Protection kay 5 aron. Okay. K5 Kim. Sige, K5 Kim. Padayon ang dara. Hindi ka K5 aron. Basta may mga information. Kaya sining linya dito sa tiyak na side. Kaya nagsipak kami diri sa lugar ka K5 aron. Okay. K5 Kim. So far, sa pag-check mo sa likod yung mga panimalaya, ano may napilasan sa may area? Wala man kita sa K5 aron sa nakitaan nga may napilasan kag sa pagpulo mo mangkot naton diri no do nakagwa man ang mga tag-iya sa mga panimalay nga nasunog sa sining aga K5 aron. So far amo nang good news lang nga wala sang injured o kun wala sang kun ano man no nga nasakitan sa sining sunog sa sining aga sa K5 aron. Okay, K5 Kim, may initial kita direct information kung pinadri nga totally damaged, may partially damaged sa kita so this time K5 Kim. Kaya nga ngambal ni Kapitan ka K5 Ron anom no ang nagkalasunog na balay pero follow up naton ka K5 aron wala di sikap subong. O ginapangita naton karon si Kap no diri sa may area ka K5 aron pero kay nambal ya gid anom ka mga balay initial nga nagkalasunog. Okay, pero inang anom ka mga balay nagkalasunog kabog gitang sa likod iya ka porsyon. Mostly ka K5 aron sa likod kay amo ning mga made of light materials ka 5 aron. Okay, kung tanawon mo kay naton kay 5 km total legit ang ining sitwasyon sang anom ka mga balay dira sa inang likod porsyon sang ining Raymond Bell subdivision dira sa may barangay Tabok Suba harap kay 5 km.
Sa K5 Aron, malayon na lang kita diri interview no sa sining former barangay Kagawad diri sa may area. Okay. Okay, may interview. Oo. Sige. Sabi mo sa panglamatan sa laban ko, pero may totally born na balay. Wala mong nasunugan, may compound yan yung mga partisano. Really, before ka magtulod sa entrance sa Raymond Bell, kung kapatulod ka sa Raymond Bell sa division, sa left side, sa entrance gate. Tatlong nasunugan, di na totally born. Amo ni kay Florita Martisano, kay Jingjing Rapista, kay Marilyn Susbilia. Ini-confirm ko kay nakita ko na nga dire totally born. Tatlo lang yung kabalay, wala ko kabalo kung may additional. Kasi sa likod, sinisang balay nga nasunugan, Raymond Bell Competition. No, ang mga tatlo ka mabalay nga ni made sa ano, kuman sa ano? Low light materials, according to light materials. Wala. Pagkita na ako, no? Wala sila. Ari na wala may na-injured ko na. I am not sure kung may na-injured ko na, no? Pero hindi man ba okay na sa nag-start na kalayo? Kasi mo na to kay Gapamati, pumas pag-ina mo, kung maging patay, matingala kung sino brown out. Kaya mo na to siguro nga ang course ang may sunog. Mga oras kay na? Mga past 6 ko, no? Past 6 o plasaga ang sunog according sa mga constituent na harigiri sa site regular ng sunog mag-ukot. Bakit lang hindi ang paglamo nung nakuha yung papalay ang nagpapalay damage? Siyempre kung light material. Wala na sa mga nagpapalay damage? Light. Tatlo, wala siyang pagkali. Wala nung pagkali. Obo. Hindi nasubok ang mga pamilya ng tulugan? Ari na dito lang, siyempre lain nila na mga siguro sila pamakyagin. Siyempre yung kolbaan, siyempre kung nasunugan. Ari lang na di sa palibot, yung paway-way, yung pongko o kung na gano'n. Again, no? Ano nga mga pamilya? Dili ang tulugan, nakilala mo ang mga pamilya? All through, ara ang tambok mo. Pero ano nga lang yan? Tatlo si Marilyn Susbilia, si Florita Martisano, kag si Jingjing Rapista. Amo nang confirm nga balay nga tatlo. Pero kung alam sila mga light material at the same time, mga bala mo compound. Si Florita mo nang nila ilo, nga may balay, di na matulungan. Si Jingjing kag si Florita, lumagwa na siya mag-inablos ni Florita, si Jingjing, ni Martisano. Arapista. Kasi ito na balay, nakalit na kalayo, no? Sino to? Florita. Totoo mo na si Florita. Okay. Ako niya nga ko, wala ko yan natabuan during isang pag-course ang sunog. Hindi ko yan ka 100% na bakit ko na po pa nun sa... Nang kaliwat, sir? Former kagawad si Ate Abonilio. May mga agasa Ate Abonilio, former kagawad. What real name? Abilardo. Ate Abonilio. Blam mo, Ate po, well known. Abonilio. Okay, thank you, sir. Yes, sa K5 Aron, nabatian natin si former kagawad Abelardo Abonilio. Okay. Sa barangay Tabuk-Tuba. Okay, K5 Kim. Klaro, kay sinugid man balay, ginhalinan sang kalayo? Sa K5 Aron, diri sa lugar naton no ang okon sa mga ginpamangkutan naton diri according sa ila kay Susbilia. Pero may information Susbilia nga balay. Yes, sa K5 Aron. Pero may mga information pagid nga ang ginatudlo sa balay ni Florita, which is subject for validation ang ini nga mga information. Siguro si K5 EJ may pila ka mga information na nakuha regarding kung ano ang install nga ginhalinan sang sunog kay may mga na-interview siya sa piyak nga linya ka K5 Aron. Sige, K5 Kim, maraming salamat kag padayon nanda nga pagkuha pagit sa dugang mga detalye. May kantanan diri sa nagluntan nga sunog. So sa mga ka K5 standby kay Coraton si K5 EJ Cordoba para sa dugang pagit mga information sa sunog. Okay, K5 EJ? Yes, K5 Aron. Okay, K5 EJ, proceed. K5 Aron, kaupo naton diri karon na kung sa diin nakakita gid mismo
asang ginhalinan sang kalayo kag K5 aron si Sir Giovanni ano kay Sir Martisano no kag K5 aron ko po naton si Sir Giovanni Martisano ang tupad balay mismo sang nasunog nga mga pamalay. Okay. Sir sa K5 niya mo mo subong si K5 aron Lloyd Repollo. Oh, good morning, sir. Okay, sir, good morning. Welcome diri sa aton nga paratuntunan yung K5. Ako nireklamo mo sa K5. Ako si K5 Aaron Refollo. Sir, good morning sa imo. Hindi gid ni maayo nga balita subong nga Domingo nga adlaw sa inyo dra. Oo, mo gani, sir. Okay. Ano gid pangalan mo, sir? Giovanni Martisano. Giovanni Martisano. Pila ka na, sir? 35. 35. Sir, paano ni nagluntad ang sunog? Wala haling ko sa sagwa, nagbakal ko kape. Pagsulod ko doon, nagsinggit ang tiya ko nga yung tawag yung bata ya. Kaya ang bata ya kita ko sa sagwa nga parking. Sika, gabiyahe. Okay. Sa tingala ko nga nagsinggit sa kay pagtika ko mo no. Gakalayo ng ano ang mga bayo. Galigin si ano, ginsindutan niya. Kamu tinawag ko din ng bata ya ang balay nagkakalayo. Okay. Kay sa bayo sa una na gano mo nagsindi mo. Okay. Kay sino balay, sir? Kag ang bayo ang ginsindutan? Sa balay ni ano ni Florita Kinobiba. Florita? Oh, Kinobiba. Kinobiba. Sinong nakita mo, sir, nga nagsindot sa mga bayo? Amo na si Florita Kinobiba, pa may diferensya na sa Saulo. Okay, wait again, sir. Pila na ning edad niya? Do mga 70 guro. Estimated 70 plus. Okay. Bayo niya man mismo, sir, ginsindot niya. Anong gingamit niya ginsindot? Mga bayo nila na nagatumpok sa sagwa mo nang ginsindihan niya. Okay. Ano nang ginsindi ya, sir? Sa nakita mo? Paano niya ginsindihan? Anong gingamit niya? Wala ko makakita kung ano gingamit niya sindi. Kay nabalaan ko lang nga ginsindihan niya. Kay pagkalayo, kita ko pa sa ganun nagsulod mo. Amo to dahil yung nagsinggit sa Alex, ang bata yan nga. Nagsinggit sa Alex. Okay. Si Florita, ni pila ning sino ni siya nang upo dyan sa iya nga balay dira, sir? Bali ang bata, ilang laki nga ano, pakaisa ko. Okay. Si Alex. Okay. Bali pakaisa mo man ni. Ipingay mo lang ka mo ni balay, sir, no? Oo, tubang nga. Tubangay. Kay compound dali mo, oo. Okay. So ang pagsindot diri ni Florita sang ining bayo nila, ara ang imo nga pakaisa, sir, kasi Sir Alex? Ara sa sagwa kay nagabiyahe sa Sika, damo to tinawag ko sa. Okay, pagtawag mo, sir, ako na pagkita mo, naging sindutan niya, marasig lang, sir, ang kama. Oo, dasig lang, daw segundos lang, nagkuha lang ko tubig, pagbalik ko no, hindi ko na maano sang basya, hindi na masapar. Okay. Basta nga nagbulugtaw na din mga tupad balayo kag sa manggulang ko. Okay, latay terus ang kalayo dito sa balay sa ibong pagkaisa, sir. Kay sino balay next ang ginamon sini inyo naglatay diyon sa ibong kalayo. Ang manggulang ko. Ang next na yun, ka manggulang ko balay. Okay, prestaron ta, sir. Ipingay tubang mo balay ang iya ka pakaisa mo nga si Alex, tapos ang iya ka magulang mo nagasunod man sa imong pakaisa nga si Alex, sir, no? Oo. Amo na. Oh, bali ang tupad sang balay ni Alex, ang tiya ko man da, bali na tunguan gina si ano ang balay ni Florita na. Okay. Lagi nagalin ang sunog. Okay. All in all, pila ka balay gina, sir? Ang nasunog, 3. Yes, 3. Pero what I mean, sir, ang nagatiner pila gina ka balay ang natukod, sir, dira sa area ninyo? Sir? Anom gid. Okay. Sa 3 ni sino ni, sir? Inyo na lakip gida inyo, sir, sa sunog? Ang ka manggulang ko lang kay ano Catherine Rapista. Si Catherine kay Florita, Kinobiba ka gano, ang Auntie Marlene ano, Sosvilla. Okay, si Sosvilla Rapista kag sino ganing isa to, sir? Kinobiba. Okay. May lang kay tinyo nga balay, sir, why sir nga malatayan sang kalayo kag natupok, sir, no? Wala kay layo amon dio, wala sa tabok. Okay, pag daba-daba sang kalayo, nakagwa pa si Mama Florita to, sir. Kay agin payag di mo nga may diferensya sa yung ano pa naman nga yung ano sa bata yung papagwa eh. Sige, basya naman pero hindi na maano ya, hindi na makuan ka tubig. Kabasya. Okay. Sig lang mo. Gani siya natabo sir nga sunog. Tagon siya ni
Ano sir, salbar mo, subong? May nasalbar ka da? Do, pinangnahot lang nga bayo. Sa nganggulang ko, mo lang na napapangwa. Mga bayo, nga iban lang ang gamit. Okay. Iban na ubos kasi, mga ref. TV. Okay. Mga appliances nyo, sir? Wala. Gid na isa lang kaspiya, radyo-radyo, itong gamay, mo lang ito napagwa. Okay. Ubos gid ka nga, iya ka manggulang ko. Okay, so bali, sa anom dara ka mga balay, sir, di bali ko isa gina ka compound dara? Oo. Okay, di bali pamilya nyo man, sir? Oo. Okay. Ang nakagi mo lang kita, sir, si Ma'am Florita ni iningin payag nga may diferensya sa paminsaron nya nagsindi-sindi mada, sir, sa balay sang imo nga pakaisasad to? Ano, liwat tabi? Hello, sir. Kagi mo man siya nakita ining si Ma'am Florita, nga may ginsinutan mada sang una, nga kaangay subong sir nga nakita mo nga ginsinutan niya ni. Wala. First time ni? Na lang kay, nabalaan ko lang nga siya nagsindi, kay kita na ang kalayo mo, nagsulod sa mo. Kita ko pa sa pagsulod, araw-araw nga, hindi pa nagpatsyon. Ang buot sa malon, siya nagsindi, kay halin siya sa sasagwa. Sa mga bayo na nagatumpok nila. Okay, so bali din nagatumpok ang kabayo, sir? Sa ilaman mismo balay, sa sagwa da yun. Sagwa? Do bali nakahalay, nakatungtong sa lamisa. Nakatungtong sa lamisa, okay. Mga lago, guro. Okay. Do bali lalabhan pa to siguro, sir? Okay, pag sindot, dumiretso sa sulod sa ilang balay. Oo, nagdiretso sa ilang balay. Ang ito dahil nagsinggit sa Alec. Ang amo ng bata, ya. Okay, sus. Okay. Sir, puro tulog pa di mo. Puro tulog pa ang mga tupad balay di mo. Ang tupad balay. O estimated mo, sir, kayo nakagwa ka kayo na mga oras gini, sakli, nagluntad ning sunog? Mga alas 6:25, alas 6:20, hasta ano. Okay, alas 6:25, estimated. Okay. Subong sir, tatlo gid kabalay ang nagkaratupok. Totally damage gini, sir, why gid bilin? Oo, totally gini. Wala pa labot ang sa piyak na labot pa gid sa piyak pader. Sa piyak pader. Okay, so bari ang ano ning prestada, sir, sa inyo kalugar dira sakop pa sang Ramonville subdivision. Oo, sakop ni sang Ramon. Okay. O, bari ano gina kon sa inyo da, sir, nga area ano na nga suna sa inyo, sir? May suna na da, no? Wala na dison. Okay. Karon, sir, arada mga barangay officials na ton, may nakahinon-anon sa inyo ang imo nga mga himata diin karon, sir, temporaryo nga matiner evacuation. Ari din pasang kan. Ari man din may mga barangay officials man di kita ko man di ginasikap. Okay, may nakabuhi sa mga information ang mga opisyal sa barangay to, sir, nga may pagabatunon kababi nga mga cash assistance, relief goods. Wala pa man. Wala. Okay, so basi kay si nagano pa si Kap, nagalibot-libot ba si Kap, sir? Oo, parogyan tanan, sir, sa mga okay, una na ito, sir, kamusta si Nanay Florita to, si Ma'am Florita din sa subong, sir? Wala kami kabalokong din sa kagiging pagwasan ni isang bata, yan si Alex. Okay, karon na ayan sa imo, sir, siya gid nagsunog dira sa balay nila kanagdapta, may pagbasol sa iya, sir. Ti amo na natabo. Oo, kagi man sa sang liga nga tutod-tutod mo. Okay. Wala ko man makita pa mo naging sugid lang sa akon. Okay. Kay sa inyo kapagpati, siya lang nang ining may kapasidad, kaya baka himo sini, sir, kay sa inyo nga sa imo, itini siya may sakit sa paminsaron. Okay. Sige, sir, may panugyan kita sa mga bali ano mo pa ni, sir, si Nanay Florita? Ano pa man ni, sir? Bali tiya ko, no? Tiya ko pa na kay Uto, nasa ni Papa mo. Okay. May manugyan ka, sir, sa mga kauturan taman nga may kaangay sini nga suno sa imo imata mo ini may may baratian sa pamitsaron. Message mo sir sa iban nga nakabudlay gari manindot siya mangsindi sa bayo tiari nagresulta sa sunog. Message mo sir sa iban tang kauturan. Ngay bantayan gid mayo kung may mga diferensya man sa ulo bantayan gid mayo kay hindi ta mapakta ng sulod sa ilang mga paminsan.
Pero sino yung tabo, nagagtutod-tutod lang, te. Ubos ang 3 ka balay. Okay. Sige. Sir, thank you again sa time. Dali ka ginatag rin, sir, sa K5 News sa Family Willow, sir. Good morning. Okay. K5 Baron? Sampalin mo. Oh, sus. Sorry, kita K5EJ. K5EJ, sige, proceed. Kag K5 Baron, tinguhaan pagin naton nga makakuha sang dugang impormasyon diri sa area. Tinguhaan man naton nga ma-interview naton ang isa sa mga barangay official labi na siya. Yes, kay K5 Baron. K5EJ, update subok kabustada ang palibot. May nagainaso pa? May mag-aso pang nga nagapatuaw-tuaw dara subong? Oo, kay K5 Baron. So, subong pa dayon pagyapon ng pag-away sa aton sini nga mga Bureau of Fire Protection sa Kalayo kami ara pa sini nga medyo nagaroy buwal pa. Pag ang aso subong nagakuan ka sa gyapon, basto gyapon ng aso. Hindi naman ipes K5EJ, hindi ka nga isang unang imbukada ito nga purte pakdamol, nagdamol. Pag ito ko nipis na lang K5EJ. Sa subong nga K5 Baron, manipis-nipis okay. Man ang pag-aso dire. Usually daw mga 80% na nga panang Kalayo ka K5 Baron. Estimated, okay. Sige, K5EJ, sige, may tagon sina. So far, no, K5EJ, para yun na lang no, nga magkakuha pag sa duga nga mga information na to'y dira sa naganuntat nga sunog. Tumok na direct K5EJ para sa dugang pagidya baga information regarding direct K5EJ. Yes, K5 Baron, kaupo diri sa area si K5 Karen Badilla, si K5 Kimberly Galoyo, kag si K5 Ramilo Palik. Ako naman si K5 EJ Cordoba. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga kabyanan na batian naton si K5 EJ kaganggaton ya K5 News reporters no aton ya K5 News Patrol nga karon dito sa nagluntat nga sunog sa may area sa barangay Tabok Suba Haro. Partikular dira sa may Raymondville mga kabyanan no siriin initially no 3 ang totally damage mga K5 no. Amri karon ang initial nga interview naton sa ining individual ngati ang ining isa ka 70 anyos nga babaye may ginpayag no gamay diferensya diri sa pamilsaron amo ni ang ginapatihan ginsindutan no ang mga lago nga bayo mga K5 kag ginsindutan pero tiway sa kakita kung anong gingamit nga pag sindot diri mga kabanan no it's either nga ginsindutan sa posporo ginsindutan sang lighter kingke so way sa kakita no. Pero ang iyang pagpatigas siya ay nagsindot gid mga K5 kay ti pagsindot girayon nga nagsulod sa ilang balay ining 70 anyos nga babayi no kag ti nagsinggit girayon kag gintawag ang iyang bata nga Alex nga ti amo na ni nagdaba-daba ng Kalayo. Segundos lang ko do ang nagligad madasig ang paglapta sang Kalayo kag dako na ang ibwal sang Kalayo mga K5. Okay mga K5 no, sus nagkulapos na kita sa tiyempo. Bantayan na lang nga masunod pagin naton nga mga balita makuha naton diri sa may syudad o kon probinsya man sang Iloilo. Hindi magkalipat no nga mag-like, comment kag subscribe sa aton yung official Facebook page among K5 News FM Iloilo 88.7 FM. And of course mga K5, hindi man magkalipat no nga mag-comment kag mag-subscribe sa aton nga YouTube channel ang K5 News FM Iloilo, no? Hindi man magkalipat, and of course, mayroon makita siyang TikTok account, tamo man ang sagapon ng K5 News FM Iloilo, kay tanan nga mga content, no? Nga makuha naton exclusively, o kung eksklusibo nga makuha naton mga K5, gina-post naton dira para maging updated kamo, bisan nga mag-scroll up, scroll down kamo, mga K5. Okay? Sa mga K5 naton, bantayan man no ang pila ka mga programa naton diri sa K5 News FM Iloilo subong adlaw sa Domingo mga K5. Okay? Asa naman sa sunod nga Domingo magkita kita mga K5 sa pangalan ng gid aton nga newsroom department sa aton nga technical side si K5 Reyes Pia Soliman sa aton nga K5 patrol reporter mga K5 kag sa aton nga Chief Executive Officer o kan Presidente kasi Doc Ramel Itangoy
kag sa aton nga area manager and station manager K5 Ray Espea Umalay, mga ka-K5. Kag ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News of AM. Kampiyon sa balita, kampiyon